Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Action Reports, Afternoon Edition. Today is December 1, 2022. Webes sa kita mga ka-aksyon nga presentation sa inyo panatuntunan ng Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo! Kung aton balikan ang aton kasaysayan mga ka-aksyon sa Desyembre 1, 1959, December 1, 1959, naman ang adlaw kung saan wala nga nagtaligwan sa edad nga 66 ang ginakabig nga father of the Philippine movies. Kakilala gini kadamaan kay Jose Nepomuceno. Si Nepomuceno mga ka-aksyon ang ginbunag sa Mayo 15, 1823 sa nga well-off o kung may asarang sila, no? May kaya-kaya nga pamilya. Malapit mga ka-aksyon sa Teatro Oriente. Namo ni mga ka-aksyon ang kalabanan gid nga ginapadulungan sa mga Espanyol kag sa diin mahilig sila diri maglantaw sa ginatuwag naton nga Spanish dramas sa aton nga pulong panawag ni naton Zarzuela. And sa ulihi, nag-modernize na ang panawag mga ka-aksyon European films. In 1915 mga ka-aksyon, si Jose Nepomuceno po ng iyang utod nga si Jesus ang nagbukas sa isa ka photography store. Naibaluan nila mga ka-aksyon ang sistema sa mismo negosyo, labi na ang patag sa photography kung pag mga maninihot la mga ka-aksyon. Kag nangin bantog sila sa Manila during their time. Amo maning prelude mga ka-aksyon sa pagsugod sang film company, ang Malayan Movies, kag nangin una nga Filipino film, ang Dalagang Bukid nga kung sa diin, ini mismo ang gin-produce kag gin-direct ni Nepomuceno. Amo na ginakabing the first ever Filipino-made movie nga base ni mga ka-aksyon sa popular o konbantog nga Zarzuela sa mga mismo nga tiyempo. At least kabalo na kamo nung pinakauna nga Filipino movie, it's Dalagang Bukida. Antes mga ka-aksyon nga nagsugod sa mga feature films ining si Nepomuceno, Nara man sa mga ka-aksyon mga gin-produce kag gin-direct nga mga film nga may mga subtitles in English and Spanish kag gin-butangan pagidya sa mga French kag Italian films. As he became an accredited correspondent sa ginatawag naton nga Pathé and Paramount News.
iya mga kaaksyon nga mga ginahimo nakitaan man sa abroad. Ni Pomo Serno's other later movies kalakip ang La Venganza de Don Silvestre sa 1920, La Mariposa Negra sa 1920, ang El Capollo Marchetto sa 1921, kagang Hoy Unan Kabisame sa 1923. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon na kung inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz, mga ka-aksyon, about 24 days na lang antes ang adlaw sa Pasko, kag 31 days antes ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang, parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita nga patas. Diri kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nano bala mga bulubalita nga dapat inyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton maratuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa aton naman nga headline number 1 na. Kon kagabi mga ka-aksyon, may nagluntad nga aksidente mga around 7 p.m. in Barangay Kalumangan sa Bago City. Kung sa rin isa ring reported nga patay mga ka-aksyon, madamo-damo man ang pilason. Pagka mga alas 10 pasado kagabi, may another accident nga nagluntad naman sa area sa Barangay Taluka. Mas masubong tabo kay mga konmo duha ang patay, isa ang pilason. Ang detalye sa aksidente dira sa may Taloka, dugay-dugay bantayan diri sa aton man nga pagpangadagada. Sa iban pa nga mga balita lokal, aton headline number 2. Na-identify na ini mga bangkay ako na mga rebuilding ginapatay sa nagluntad nga engkwentro sa may syudad man mismo sang Kabangkalan kahapon sang kagahon. Gingkumpirmar man mismo sang army ang isa sa mga napatay, ginakabing nga top leader sang NDF o National Democratic Front. Ang allegation diri is ng consultant mga kaaksyon of the NDF, but according to the Philippine Army, he is an armed man. Bot silingon gabit-bit ko na mga kaaksyon armas. Pero ako tadi personally want to see anong sitwasyon sa ning biktima sa nagluntad ang nga krimen. Anong nga suksok kabayo, anong nga posisyon na. Kaya timabal, ano man among if he was armed during the time when the encounter had happened, or ginkadtualan sa bala sa area, o kung nalutangan or whatsoever. Kaya kung may mga laragway nga nagagawa nga raw pictures without spoil mga kaaksyon nga wala gintabunan, di ka tayo makitaan anong suksok kasi ni. Kaya doon hindi maguro pwede nga naka-t-shirt, naka-short ka lang, tapos may bit-bit ka heavy equipment, di ba? Kaya tita mo allegation, side by side we have to take both sides of the issue to make sure that the presentation is well and balanced. Sa ito naman headline number 3, ginansunso na mga kaaksyon sang NOCPO nga aprobado na ang ilang implementation plan. Labi na subong December 1 na ang preparasyon para sa nagilapit nga Pasko na gapadayon. O plan Ligtas Kapaskuhan 2022. Mag-arangkada mga kaaksyon sa unang adlaw sang simbang gabi, Disyembre 16, 2022. Sa ito naman nga iban pa nga mga balita, headline number 4. Dugay-dugay check talawat ang preparasyon para naman sa panigayon ng Festival of Lights. Dili naman mismo mga kaaksyon sa may Bacolod City. In coordination and partnership with the local government unit of Bacolod, subong man sang SCI-WNU. Anong mga ekspektaron ta sinidiri? Anong dapat bantayan sa aton nga mga kaaksyon? Bantayan diri sa aton nga pagpangalagad. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa aton nga pagpangadagad ng Action Reports Afternoon Edition. Oy, first day kita para sa bulan sa Disyembre. Treg 2022 ang pinakauling nga bulan mga kaaksyon. Dogi na hunos na kinadlaw. Lapit na lang 2023 na naman. Action Reports Afternoon Edition. Subong hapon liwat na makita madulong sa inyo sa pinakamabago madalag ko ang mga balita nga natipon sa aton mga Action Unity Borders, aton Action Correspondents. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga balita. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan Action John Diaz. Mga ka-action standby kami dira sa mga balita nga aton nagdulong dugay-dugay. Ang inyong mensahe ipadala lang sa aton naman nga text hotline 0963-757-0874 o kung sa aton naman nga live streaming mga ka-aksyon www.facebook.com.ph/Aksyon Radio Bacolod.
Aksyon John Diaz. Balita na patas. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:40 na. Sa aton nga pagbalik mga ka-aksyon ang unang report sa patrol diri sa gihapon sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako mahulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, plate, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami kung kunwais. Nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basta ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na medyo emotional ka kay
Gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila wala, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko per may makamit, tapos, kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dahil per may sakon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko, tsaka wala sa nakulbaan ko per may, basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, Patas! Aksyon Radio Philippine Standard Time, das 4:45 na. This time, i-check na naman ka-aksyon ng ato naman ka patrol. Kamusta na aton nga palibot sa syudad? Anyway, kamusta ka ba naman ka-aksyon? Kamusta nga ato mga suki sa kanginan sa 61 ka mga kabaranggayan sa Dakbanwa sang Bacolod, sa 31 ka mga banwa kag-syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ka ba naman ka-aksyon? Kamusta man ang lakat sang panahon? Manayanaya bala ang panyempo? Sininga mga tinion sa inyong mga lugar? Diris Bacolod City ba perte kapaang grabing init sang panahon makagulutom. This time i-check nato ng aton nga Patrol 2 ato naman nga Navarra Patrol with Action Zil Minardo. Action Reports, Afternoon Edition. Action Zil, mayang hapon. Oh, nautod si Action Zil. Nautod ang linya. Sige, take to tabi. Balikan ta si Action Zil Minardo sa Patrol. Action Reports, Afternoon Edition. Action Zil, mayang hapon. Action dyan, good afternoon. Kwa boy, lubla. Dola kaga kwa boy. Lay mo yung Sana nautod ayon. nautod, so good lang gani. Gautod na na. Ano mo braman? Di number 1 lang, oh. Yan eh. Kwa boy lo, ah. Sana Kasi sa sa cellphone, ang gamay tandog ang patay siya dayon. Lain mayo pang cellphone sensitive. Sensitive. Sana Alam ba mo kagulutong nga, bago ko yung tapos kaon. Ang gutong kaniliwat, pabalo-balo, ginabla. Sana kaon liwat eh, daw na pagkaon. After programa ka, ang kaliwat. Ginabuko mo, gito nga bago ko tapos kaon ba? Bindi na ko na lumpia. Ay, kalain. Kaon lumpia, ginawa ka na kabusugin. Agani, man kay basta lang. Ang kay gapula-pula, ganyan da, no? Yes, gapula-pula. Sana Talaging kantahan mo, Bed of Roses. Bed of Roses. Ano ganito? Natuduma ko man ng Bed of Roses. I wanna lay you down. Ano na, di ba? Oo, nakadami tingan mo. Sige, sampane na lang. Ay, hindi na. Natutuman ko lang ang Bed of Roses mong ano nang sugpon dito? On a bed of roses. Sana Amo na natutuman ko mong amo na naman ako nga lyrics ang sugpon din ako balo. puro Bed of Roses. Oo. Basta may Bed of Roses ah. Nga, insaktagin natin ito yan. Ito, Cake of Roses. Yes! Sana Cake of Roses. Mayo ka gini mo magbutang-butang ngalan ha? Yung suryaw na. Ikaw yung ano kaya? Women of Roses. Yes. May roses, ah. Butante may roses ah. May tansay, may rose media. Ay, ambat, kat ka, paagid kita, ma-action dyan. No, pero ang aton nga, tiyempo, dere daw, hindi man siya doon ang alam, man nga magpanalit, kino, ang aton nga kalagitan, tinaw pa man, sa subong, no? Gati dere kami sa may dalan, hernais, dalan action dyan. No, kamakitaan, tadi, heavy na, heavy. Slow to moderate na ang lakat sa trapiko subong action dyan. Natiyan sa may downtown area na ang heavy traffic ni action dyan, especially dira sa may dalan na Rizal na sa may Bacolod City Public Plaza ng mga areas. No? Kaga area, dira sa plaza action dyan, no? Grabe ang mga naga-parking sinino. Muna kagit sa subong sang pasilungan, kaya kasulod din isang plaza na may mga court sila yadoro ka mga naga-intramural production dyan. May practice. No? Hindi sa sulod sa plaza? Hindi plaza. na ang dugay-dugay, try ta kanila bot ang taga-STI kay may ara Festival of Lights sa Sunday.
Yan naka Bacolod City. Usually regular every year ginaheld. Galing for the past 2 years do wala kay bangod nga nagka-pandemic. Pero base mabalik subong dumabalik ang Festival of Lights Kay may ara selection dyan mga court na sang volleyball. Kagati, may nagpanakotod sa mga lights dito sa may Bacolod City Public Plaza sang hapon na no? Sang pagbisita namon dito. Kagati, ang wala na subong ang aton diri nga concerned kada adlaw ang lakat sinisa nga traffic ko giraksyon dyan kay do kada tuig gadamo gid ang sakyan ana all sakyan ikaw nagduga ka man. Why kuya ka na subong. Paunay ka din subong ya, pauway ka na subong sa mga mo. Bugat gid ang nga daan, traffic. Bugat ang traffic. Ginapabutang ako patukpak ang akon. Sana Dati na, may mga salakyan, may pakpak na kay para hapos, wala hindi dinaguso sa dalan. Base, sa uli, estudyante mo pa na makano, kawinsa. Ipos na bala, ipos na kayo ginaplanuan pinangadaan. Estudyante mo pa na maka-discover action dyan. Yung mga salakyan may pakpak. Pero action zeal, bisa naman naka-traffic, wala mga areas ngayon. Damo gyapon ba saway, no? Nagapark sa kilid sandalan. Gani. Hindi ka dyan saway, isa ka saway action dyan. Pero kung magsigitanay ka mag-urokit dyan, mahali na rin. Araba naman sa mersanay na kay kung istorya nga mayo-mayo, wala daw hindi, gid madala. Pero teka magsingananay na daw kahapos lang man istorya online. Kabalo ka, hindi man na natin kinanang mga pulusahanay. Ang dapat na rin mag-implementar ang traffic authority, gid. To check ba ng areas, ano mga possible areas nga allowed nga makapark sa kilid sandalan. Though, ang aton depensa na perme kag argumento, ang dalan para sa salakyan. Oo, para agyan. Pero kung punduhan, inaguro, pwede patada na guro ka argue sa ila. Kaya ti dapat, may ara ka proper place di ba? May ginaduso na reaction zeal, bala nga, hindi ka pwede ka bakal sa lakyan kung wala ka parkingan. Correct. Kung wala ka parkingan, kay teka budlays na, especially kung ara ka sa mga action dyan. No? Okay pa, sa may mga subdivision, sa action dyan, kasi medyo malapad pa niya. Kung sa mga, ang illegal settlers, kapag action dyan, muna ang kabudlay, pagid kung kakisay, labi na gid man daw iskinita na malaksyon dyan, o kung gagmay na lang gid ang alagyan, no, kung mapark kapag sa imo sa lakyan, ang mga nagasulod nga biskan tricycle na lang na mabudlay na magagi, no, kagati amo nakisa ang ginahalinan man sa nga inaway no tungod sa dalan kay ti bakal kaya sa lakyan wala ka parkingan tuod na ang mabudlay sa action dyan, no, kagati subong hapon diri sa may dalan lakson nga action dyan, no, naga-heavy na ang traffic kag slow to moderate lang subong heavy na action dyan. Mangita naman tali sang ruta nga daw hindi ma-stuck gido, no, kay kun madiretso pa dito sa may Lacson extension na action dyan, no, daw medyo matraffic na gid subong hapon ang sini-action dyan. Nakagati mga estudyante subong makit-anta nagapalauli na ari sa may daranon subong hapon iti managalan 5 naman gid mga high school students ni isang sari-sari nga mga eskwelahan man na action dyan. So subong action dyan sa aton nga paglibot diri sa may mga police stations, so wala sa mga na-record pas subong hapon sa nga dalaguan sini nga mga insidente action dyan. Nakagati ang aton subong nga tiyempo is pambalta nga manayanaya pa amo sini nga oras action dyan. Action dyan, amo ina ang pinaka-latest nga update din sa may syudad sang Bacolod. Ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Pinagkauling nga sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod kag ang lakat man sang trapiko. Namunuhan naman diri ang nagapinagusto lang parking nga mga salakyan. Labi na bala sa mga main road mga ka-aksyon, amo na ni kagutok sang dalanon sa Bacolod, bangod nga highly urbanized kita for so long man ya. Nagid man kita nga highly urbanized and we already knew nga nagasulod rin nga salakyan more than 100,000 ka mga units sa kada adlaw. Galing kay case ang iban do hindi magpasaway, do gabi na tuldo la mga ka-aksyon nga kabalo lang gid nga magpark sa sandalan, makatugas ang trapiko, piliton, gid nga piliton. Pwede paligwahan naton para kagligwang balang unod ka utok mo. Nakabalo ka nga hindi ka pwede ka parking ka gapon. Kaya lagyan na inayadalan ina. Pero if you argue, yan ang dalan, para sa lakyan, oo, para sa moving.
Pero kung magsiling ka pundo, baklang dalan kay para da ka magpundo sa dalanon. Action Reports, Afternoon Edition. Kaya like for example, da ka maglabay bla sa area ng Locsin, kinsa ka pinagusto da parking, ang worst, kay tingin mo nga da nila palangaboy, anang pagpapark plus ng salakyan. We are not against it. Against kita ya, kung saan sila ka pinagusto parking. Kaya nagatugas sa mabugat nga dalagan sa trapiko, na kung tani makapaganhagan sa traffic system, diri sa Bacolod City, mga ka-aksyon. Radyo. Ang pagin ng bike lane, But kung di na subong nagkadtong bike lane diri sa Bacolod City. Action John Diaz. Balita na patas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Live Extension Coffee Mix, mga ka-aksyon, na rin ang pinakabago kabin. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Kisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga conflex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basit ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pagidaw. Kakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay nang eskwela na ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa may maskila. Last time, antong na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, may pigado, tas, kay, ano ko sila, mandisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time Ang ato naman nga resource person sa buong hapon, kamusta ang tanay? Kay do as far as I know, on the December 4, pati kayo nun ang Festival of Lights diri sa Bacolod City. I don't know if kamusta na ang preparation diri sa organizing committee. Okay, this is another festival, no? Nga i-celebrate mga kaaksyon sa may Bacolod City this year. But previously, gina-facilitate na nga daan diri sa may Bacolod City ining ginatawag naton nga Festival of Lights. Pero check ta lang abi kung may ara na sila initial plan, anong matabo mga kaakson, ano diring mga lauman naton, ekspektaron para sa sinimismo nga kahiwatan na. Action Radio Philippine Standard Time na 5:01 na. Good afternoon dira kay Sir Doy Artur, kay Ma'am Jocelyn Balahadya. Good afternoon man. Watching from Yansa, Cavite mga kaaksyon. Sige, let's get to know further about sang Festival of Lights nga patigayunon diri sa Bacolod City mga kaaksyon. San oni siya, ano oras? Bodato sa biya kalinya is the Executive Vice President of STI West Negros University. Bodato si Dr. Mark Molina. Doc Mark, good afternoon. Si Action John Diaz sa Action Radio. Action John, good afternoon. Good afternoon sa tanan natin nga tagsalamate. Yes, Doc Mark, we're very much excited kay after hiatus, 2 ka tuig do bati naton mabalik ang Festival of Lights, Doc, sining December. Yes, that's correct. No? Tatapos ang 2 ka tuig naton nga paghulat, magbalik na sa dalanon sang siyudad sang Bacolod, ang Christmas Festival of Lights. Action John, ini paghiwaton sa December 4, Domingo, inang adlaw, alas 5:30 sa hapon diri sa dalan sang Lacson. So we could expect medyo matro traffic kita. Lacson Street starting sa Ramos. Okay. Madiretso ang parada sa Rizal Street. Maliko sa Tuo, pakadto sa Bacolod Public Plaza kung sa diin mag-assemble nagkalain-lain ng mga participants ng parade kag ang mga pumuluyo naton to witness man not only the parade but the ceremonial switch on sang aton nga Christmas village. Okay. Kag Christmas decorations dira sa Bacolod Public Plaza nga pagapangunahan sang aton nga pinalangga nga mayor sang siyudad sang Bacolod, si Mayor Albi. Okay. Both siningon gari, Doc, ining activity, ang Christmas Festival of Lights, is recognized sa local government unit. It's recognized by the city government. It has a city ordinance number 868 sa tong 2018, sponsored by Councilor M. Ang. Okay. Medyo nag-untat lang kita after 2 years na to tungod kay nag-pandemic, but we are happy that we are back on the street on December 4. Gani man. Dok, bag-o ni siya nga setup nga masugod kita sa Ramos kay as far as I know before do sa STI di ba nagasugod? Sa
Sa una, nag-umpisa kita sa Bacolod City Plaza kung nagatapos diri sa football field sa STIWS Negros University. May ara man best sa una nga nagaling kita diri sa eskwelahan padulong sa Bacolod Public Plaza. Atang after several tries action dyan, nakita nato nga ang bag-o nga ruta halin sa Ramos, padulong sa Bacolod, ini sa medyo in a way managed ang dagan sang control sang trapiko. So that is why mas laba-laba subong kay ang aton nga parada, no? Pero damo man guro Dok ang ma-join nga mga participants nga maga-perform o mga bit-bit nga mga lights. Tama siya kalaba. Actually, tungod kay may ara kita nga mga participants from Bacolod Brass Band. May nagkalain-lain nga mga lanterns nga pakita sa aton nga mga estudyante dire sa STI. At the same time, may mga floats kita nga nag-participate sa aton nga parada. May ara kita drum and bugle corps na galing sa nagkalain-lain nga mga DepEd schools naton dire sa Bacolod. At the same time, mabatian naton, makita naton ang nagkalain-lain nga mga Christmas lanterns kag tunog Pasko gid action dyan. So amo na kami dire, we're very excited, no? Dugay na namon ini ginahulap nga magpatigayon ining aton nga Christmas Festival of Lights, no? I think everybody in Bacolod deserves to be happy. Dosok po na inis ang aton nga Mascara Festival. Actually, ang aton sini nga preparation doon naglagan lang kita sa 3 ka semana tungod kay masako ang masako ang Bacolod City government sa padtong Mascara Festival. So right after Mascara, nagpungko kami dayon ni Councilor Jason, nagpungko kami ni Mr. sang Bacolod City Tourism Office, agud to nga may istoryahan na ining Festival of Lights natin. Okay, so both silingon gani Doc, though the short span of time in preparation, but I think we are proud and confident to say that ready na ang aton nga mga performers, participants sa ining Festival of Light. We are ready. We are excited sa maabot nga Disyembre 4. Makita naton action dyan, ang nagkalain-lain nga mga estudyante sa STIWS Negros University nga mag-street dance, no? Kung gusto nila makita gid ang performance, miyara kita dira sa may along Lacson, sa tubang sang Mayfair Plaza, ang isa dira sa tubang sang Lagoon, and then madiretso ang parada sa Bacolod City Plaza kung saan may ara sang arena presentation ang 7 kakasadyahan teams ng STIWS Negros University. At the same time, iniman action dyan, ang kahiwatan ini, this is also one way for us to introduce and create awareness of our stakeholders na ang STIWS Negros University is now celebrating its 75th Foundation Day sa inaamon iga-launch buwas diri sa eskwelahan sa pagpatigayon man sang social competition sang School of Basic Education kag Senior High School sa Kasadyahan Festival man sang eskwelahan. Okay. So both sila Doc, ang public is must watch, no? Must not miss to watch ang ining Festival of Lights. Pero may mga sound system na Doc nga plastar or mobile na ang mga sound systems. Ang kinalain nga sini sa Mascara tungod kay ini siya mobile, no? Makita naton nga ang mga sound system nagalakat sa dalan. So hindi gali nga naka-standby na nga daan. Oo. Hindi siya naka-standby tungod kay ang aton nga mga teams, no, nagasaot samtang nagalakat sa dalan. So do non-stop na ini siya asa makalabot plaza. Okay. Sige. Pero Doc, hindi siya competition, Doc, no? This is a competition naton there is a Festival of Lights naton. It's a competition sang 7 ka nagkalain-lain nga mga teams, no? Kag
we're expecting nga mag-grow lagi kita, malay naton sa pila ka adlaw makita man naton ang nagkalain-lain nga mga barangays naman nga mag-participate man sa sini nga Christmas Festival of Lights. Ang aton nga handom do ka mini Disneyland parade, no? So we're bringing it here sa Bacolod City. Kag nagapasalamat din kami sa Bacolod City Tourism Office kag sa aton gid nga mayor, no, nga padayon ang pagsuporta sa sini nga kahiwatan sa syudad sa Bacolod. Okay, oo. Dok, abot siningon sini pag abot nila sa plaza, may mga performances pa. May ara sa performances, no. Pag abot sa plaza, i-expect naton nga ang 7 ka teams, may ara sila sang arena presentation. May ara man kita ma-expect nga ceremonial switch on, as I have mentioned, sang mga Christmas lights naton, sa mga designs dira sa Bacolod City Plaza. At the same time, may ara kita pag ribbon cut nga Christmas village dira sa Bacolod City Plaza. Okay, kadamo kay sa activity on Sunday and siguro unahan ta nga laan ang aton nga riding public nga pulo pasensya no sa traffic nga idulot sini. What time gid Dok ma-start Dok ang aton pagplastar sa Ramos kag possibly abi man sarado lang dalan? Ang dalan naton magasarado na as early as 2 o'clock in the afternoon. Tungod kay mga participants naton mag-preparar, mag-assemble pa. So we're gonna close Lacson. May isa pa man ka lane nga nagbilin action dyan, northbound. Okay. Pero ang southbound, dirigid sila maliko sa Ramos and turn right, dira sila kag mag-turn left padulong sa south, no? Pero ang northbound, may nakatigana kita nga isa ka lane dira agud to nga padayon lang sa gihapon ang flow sang trapiko padulong sa northern part sang Bacolod. Oo, sige. Doc, pila ilang tulog na lang? Most likely 3 tatong tulog na lang. It's December 4. It's Festival of Lights. Would you like to invite our listening public to watch and witness this event? We are so excited for December 4 and we would like to invite everybody to go to the streets of Bacolod, specifically diri sa Dalan Lacson, and watch the Christmas Festival of Lights 2022 nga ginadulong sa aton sang Bacolod City Government, Bacolod City Tourism Office, kag sang STI West Negros University. Why kita naka-hiwat for the past 2 years sang sininga parada? That's why this year mas colorful, mas masadya, mas mabatyagan naton ang Pasko, especially subong nga may ara kita nga bag-o nga liderato sa aton nga syudad, kag everybody is so excited to celebrate Christmas sa sininga tuig. So come and join us, Lacson Street, o kung sa Bacolod Public Plaza, kung sa diin man ninyo gusto, ang bilog, action dyan, ang bilog nga Lacson Street, nga pag-aagyan sang parada, is like a very big stage kung sa diin makita nato na nagkalain-lain nga mga participants nga nagasaot sa tunog, sa musika sang Pasko sa sininga December 4. So it's a data, alas 5:30 sa hapon, Lacson Street, Bacolod City Plaza. Choose wherever you wanted to feel the Christmas here in Bacolod City. Sige. Doc Molina, thank you gid sa mo time diri sa Action Radio Bacolod City around Doc. Thank you very much, Action Jan. Mabuhay ka mo sa Action Radio. Thank you. Action Reports, Afternoon Edition. Nabatihan si Dr. Mark Molina, Executive Vice President ng STI-WNU. Ang mga ka-action ng organizing school para naman sa 2022 Festival of Lights. Kadungan sang opening sang Christmas Village. Kagiban nga mga Christmas activities diri sa Bacolod City mga ka-action. Kaya may mga pagpanghagdana Sunday, 5 p.m. Masugod ang parade. Expectaron nato na mabugat ng trapiko ng area sa Lacson. Doon ang baldir kanit may mga diversion areas pa man mga ka-action. Pero diri kita naya, importante ini mga ka-action action o lirkwa. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya
nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman brown na dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece nga kubos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon nga kapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Ma-idol ko Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, salamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Ihanap na ng San Diyos ang pag-ubay na pamati ka, kaya nga mo ito mapag-abay kung pritsa lang agi kaya nga mo ito. So, good afternoon dira kay Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon, and take good care gid ma'am ha. Si Ma'am Andriel Say Reyes, mayong hapon, tamyaw lang ko sa kay Isabela, kay Pari Reni Unong. Ma'am Connie Laparan, good afternoon Action John, tamyaw lang ko ng family Laparan, Labanyego, Torbela, kag Isparida. Ang kapanamyaw Ma'am Cory Laparan, sang Pandanon DSB. Nakataklad kami to ni sa ilang lugar sa Pandanon. Sir Jojo de los Santos, good afternoon. Ay, kagawad Imbong Jo Campo, kay Kapitan Vito, dira sa may barangay Maang, good afternoon. Kamusta ka mo dira? May nagkikita-kakita ay liwat ba? Dason naman siguro, ano? Action Radio Provinciano, time na 5 DC 9 na. Mga ka-aksyon, kagabi may isa ka vehicular accident nga nagluntad somewhere in Barangay Talok along National Highway, mga ka-aksyon.
Sakop ini Kapurok proper south sa Barangay Talok, Bacolod City. Natabo ining aksidente mga alas 10:40 takna kagabi. Sa report mga kaaksyon ni Police Staff Sergeant Javier, aman siya ang Ronald Javier, ang traffic investigator sa Tambago PNP. Iyagin payag nga ining isa ka Honda sedan. Auto mga kaaksyon naman nga kadamaan gid sa aton panawag. Na aksidente dra kay nakabunggo sa concrete barrier. Ining salakyan ang ginamaneho ni Jesse Delgado Jr. Legalang edad, residente sang Sitio Biante. Sakop o kon Biante, sakop Caricreo. Drabla sa Banwasang Pontevedra. Sakay diri makaakson ining duha ka mga persona nga natalana kung tani nga mag-duty sa isa ka kompanya sa nga shipping companies diri sa may barangay Banago. Ang mga sakay mo Sunday Geraldine Gamos, legalang edad sang barangay Bayanan, San Pascual sa probinsya sang Batangas. Ang isa ba di kasakay mo si Jason Pagkaliwagan, no, legal man ang edad, kag residente sang Kumintang Ilaya sa Batangas City. Ang natabo sila diri mga kaaksyon nga halin digto sa Bago City ining sedan padulong na kontari Bacolod kay ambal ni Javier Majuti panitani ko nung duha sang gulpi na lang nga nag-swerve o kung nagbalang-balang or nagliko gulpi mga kaaksyon sa opposite lane nga nag-agaw na sa linya sang sugata. Tugtog nga nagdiretso digto nagbunggo sa concrete barrier sang opposite lane. Tambad na ni Javier, wala man sang kolisyon, self-accident ang natabo, non-collision traffic incident. Anong kaya mako mo ng impact bla Porte Kabaskog? Bangod sa ning impact mga kaaksyon, no? Naglabot man ikuno sa kanal na naog ining salakyan side down facing north direction. Resulta mga kaaksyon ng duha ka mga sakay na kaangkon sa pila sa naglain-lain nga parte sang ilang alawas. Indala sa Bago City Rescue sa Bago City Rescue sa Bago City Hospital para sa pagbulong apan sa ang driver ni bala nga si Delgado. Indiklara nga dead on arrival alas 11:41 ang takna sang gabi. Kag dead on arrival naman ang isa pa ka biktima nga si Jason Pagkaliwagan. Alas 12 sang tungang gabi mga kaaksyon sa attending physician nga si Dr. Liwin Torres. Ang isa naman pilason mga kaaksyon kag padayong nga ginabalong sa ospital. Ang salakyan perting damage sa lawas. So, aring statement ni Police Staff Sergeant Ronald Javier. Non-collision, so bali na ako suwat niya ginapamang salakyan sa opposite nito na bunggo sa ato na concrete barrier. Salakyan sa Honda Civic. Honda Civic. Baling Honda Civic, din siya halin gani iliwat, sir? From south to north, sir. Halin sa Bago, pakadto Bacolod. Yes, sir. And then, sa mo sinong orda, sige pagpadalagan. Hindi ako sige. Friend, siguro, sir, to work. Kupag sobra. Okay. So, going to work sila, sir? Oo, kaya alas 12. Kung sir, may work lang. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Nabalian si Police Staff Sergeant Ronald Javier, ang traffic investigator mga kaaksyon sa Bago PNP may angot sini. Dumduman nyo man, antes pa man natabong ilang aksidente, may aksidente man sa kalumanggan sa mga mismong adlaw mga kaaksyon. Makon mo duwa kasi parado nga aksidente, tatlo ka mga kabuhi ang nalagas mga kaaksyon, kadamo sa pilason. Sa Valladolid, nanligad nga si Mana, may patay man to. Sa mga kadlaw, duha ka sunod-sunod nga mga aksidente. Duha man na patay mga kaaksyon. Basta ganit Pasko, doon agaw man ng iban. May sa ito mga kaaksyon, naghalong kita sa dalanon. Kondisyonon ang karawasan antes nga magbiyahe. Kung dalong alang gid pundo, kag magpiyong-pihong, kag magkuha sang energy para muklat mo mata samtang nagmaneho kakasalakyan. Action Radio. Action Radio Province Standard Time na 5:23 na. Good afternoon dira kay Ma'am Jocelyn Balahadya. Nag-alantaw sa may Cavite ho. Sir Doy Arthur. Good afternoon dira sa imo. Ma'am Homa Lumina. Good afternoon man. Diri kita importante man ni mga kaaksyon no? Ang Starlight Ferries. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi.
ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! No, naga-monitor gid sa aton nga pagpangalagad man ho sining adlaw si Ma'am Barky Tribe. Good afternoon drama ng hapon kuno kay Kimpo Yulo, kay Norbing Galicia, kay Ma'am Gina Galicia. Always gid nagapamati hambal ni Ma'am Barky Tribe. Sige mga ka-aksyon, Aksyon Radio Province Standard Time na 5:25. Sa aton nga pagbalik, i-check naman be ang report ni Aksyon Art ay hupon kay giban pang mabalita diri sa gihapon sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo diri sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa inyong medical mission. So ni-check na ba si Mr. Winnie Sancho sa General Alliance of Workers Association kung gawa kumo kahapon nagibadagayon nga hublag protesta diri sa Negros Occidental and actually bilog nga Pilipinas regarding mga kaaksyon sila request for additional wage hike mga kaaksyon and the call nila mismo nga panubuan ang presyo sa mga balaklon.
Kaya ba dali isang pila ka mga grupo, siguro kay bangod nga mo nagakinabo sa aton, nga nagataas ang presyo sa balaklon, nga daw hindi mapunggan. Pwede ayo ta pasakaan tang sweldo, kay do amo ning solusyon mong para makalagas kita bala sa pagsaka ka mga balaklon o presyo sang balaklon. Di ba loon tabi kay Sir Winnie Santos ang gawa, kung ano ding ilang nga parindugan may angot sini. Kung would they agree nga amo gid man ning primary solution or may ara sa iban nga mga ways mga kaaksyon para masiling naton nga may ara give and take bala nga balanse nga wala labot nga gina-take good care tang welfare sang mga workers. We should also take into consideration kung anong kondisyon sang mga business o kung sang business sectors mga kaaksyon. Pero let's listen to the expert. Joining us sa itong pagpangalagat is Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sang Gawa Negro. Sir Win, good afternoon. Welcome back to the Action Reports Afternoon Edition. Sa Action Jana. Yes, good afternoon, Jano. Yes, sir. Kada kami naging sa aton mga workers na nagapumati sa imong programa. Yes, sir. I think this one is very much timely kay kahapon nagkandak sang rally, hindi lang diri sa Negros or Bacolod, bilog na Pilipinas, may rally. Ang panawagan ng pinakapunto to simple lang, pasakaan ang sweldo. Kaya ang rason, taas ko ng presyo sa mga balaklon. Ano ni mga perspective or insight regarding sa Leader Sir Win? Well, kung ano na siya, no? That is a natural consequences, no? Of a high inflation rate, no? And our economic recession, no? Tag-iban pagid nga mga factor nga nagaduso sa ginatawag naton economic recession, no? Okay. Taas man ang consumer price index, ang buot sing ganon may kabudlayan ang aton ekonomiya. Because number one, nag-devaluate, no, ang piso against the dollar. Secondly, ang interest rate ng Bangko Sentral ginpataasan niya man, no, in order to combat inflation, no. But that would be doing more harm than good, no, kung pataasan ng interest rate. Kaya ang mga rates ng loan to the bank would be adversely affected, no. So we are as of now, no, natural na yan nga magpangayo sang saka sa sweldo ang mga mamumugon tungod nga may kuwang kita mo, may ginatawag na economic crisis. So ang aton nga wage, ang sweldo could not keep pace with inflation. Okay. And the struggle to fight against inflation will take a long time. Kaya sila isang gobyerno ang base malabot pa kuno ang atong nga inflation until next year from 7.7 to 8.2%. Which means gina-anticipate nila. So inidyan ang mga pag-rally, pasakal sa sweldo, sakal sa bulaklon. Importante ini because these are sentiments of the people. And this must be addressed, no, by the government in order to mitigate the situation because of the disparity, no, between the disparity of income between the rich and the poor. Kaya okay. Sa gobyerno, nagnubo kuno ang poverty. Pero ang disparity of income between the rich and the poor nagway din pagid, yes, no, naglapat pagid. So it simply means that the unequal distribution of wealth and opportunity results, no, in the unequal distribution of economic opportunity. Sir, do you think it is time now, another opportunity nga dapat pasakaan ang sweldo because of the effects of inflation? Do you think tiyempo ni subong nga dapat gid? Well, ang kuwaon nato ng sentimento sa mga workers, iti sa ilan na yung punto di vista, kinanglan may saka ang sweldo mo. Pero kung tanaw naman natin ang economic situation. The economic situation, although I am a labor advocate, so sometimes you have to be realistic. The economic situation does not warrant an immediate wage increase because if a wage increase will be granted, it will be eaten by inflation. Exactly. Diba? And then it will be, the increase would be negated
wala ang imo nga increase na siling mo makarip ikaw sa benefits would no longer be applicable because ibasa man lang na iya sa mga kapitalista sa kwan, sa mga konsumidor, no? Sa mga manugbakal, no? Imagine ang nag-flow subong is may demand, I don't know whether it is from the government or from the private sector, 1,118 pesos per day. That would amount to something like 29,000 a month. There is another group that is demanding for 33,000 pesos per month. Ako ya sa kadugayon kung nabla sa labor sector, makasiling ko ya mo, ano offense meant sa aton nga mga nag-advocate na suntok sa buwan na yan dyan, kaya nga halos sa Luzon, daganay makakuha 55 pesos sa itong nagligad nga June 5, 2022, kadungdong ka mo may wage increase. That is the highest so far na increase na ito, 55 pesos per day. Kaya rin siyang una, ang 125 gani na inademand sa mga upod naton sa kausaman, na kiinyo, ni PSW, wala man to gani matuman. Di mahirit ka pa karon sa 1,118, no? Kaya kung iling ikaw 33,000, that would amount to 1,200 something per day. Which is too big, no? Dako. Kaya hindi malabot mo na sila ko gani, suntok sa buwan, no? Siyempre, ang mga mga businessmen, mga kapitalista, do you think they would swallow it hook, line, and sinker? Terribly ang vehement opposition sina, no? Naman na nagligad gani dyan, ang 55 pesos gin-translate bala sa ginatawag natong Pacquiao system, no? Sa mga sugar workers. Okay. Bigyan itong pamatok sang Confed, kag iban pagid nga mga sugar federation. So much more, no? So kung ako lang yan, no, this is my own opinion. I am not an economist, by the way. Tagaan-ta na isang transition period, no? Kamanti may December, may bulk of benefits pa nga yatag sa mga workers, 13 months, iban niya may 14 months, iban may Christmas bonus, so iban pa nga inugatag. So it will also deplete the money, no, of the one who is dispensing all of these benefits, no. So tanawon tanay ang sitwasyon, and then probably first quarter, second quarter next year, kinanglan may impact evaluation, no, economic analysis vis-a-vis the purchasing power of the workers, no. Din kinanglan tayo may national summit bala, no, para mabalaan ta. And then muna na siguro kung maplastar na, dira na kita maminsar kung bala panahon nga iduso ang wage increase o kung hindi. Okay, but siningon naton diri Sir Wayne nga it's not yet time para pataasan ang sweldo because of the current situation sa aton ekonomiya. Practically, yes, no? Paano mo karon you're trying to rock the boat, di ba? No, kananti ang aton subong job retention. Importante nga may obra ka, hindi ka madluan obra. Ikadua, ang economic recovery. It's very important, no? Economic recovery. Di paano karon makapangayo sang mataas na sweldo, wala pa gani economic recovery. Wala pa gani ang iban gani nga ginapang layoff, no? Ang iban na mga kompanya nga wala pa ka-recover gani nagapang panira, no? So kinanglan may ginatawag bila kita ang inambal ko impact evaluation, no? Para maibalangin natin. But to me, I'm not against wage increase. As a matter of fact, I am an advocate for wage increase. But to demand, no, for a wage increase that would only cripple the economy would be foolhardy. Yes. No, kakuan sinaya, maguba manana tapos kita man tanan ng apektado, no? Although the sentiment of the workers is right, no?
sinubla, no, labi na gid ang mga pigado. Ang akong taning suggestion, Oo. sa Amo na tali gobyerno, pamangkot ko si mo, sir. What would be your suggestion sa gobyerno sa mo sini nga issue? Tagaya na wage subsidy, ang mga workers, di mga purpose na gani, mga tupad gaida, dinakurap man na eh. O, hindi Blas Manila to, may isa ka congressman to, congresswoman na dakpan, mga staff pa mo ni, ang nakabaton, ang nagaubra naman nga daan. Dason, pauyaton ka lang silhig ba, pakudakan ka, tagaan ka dayon sang, sang, ang tawag nila ni, ining tupad, no? So, it is under investigation. Kani, dyan ang importante, ini mga tupad kag all other subsidies, benefits, hindi na magagi sa kamot sa mga politiko. Kaya man himuon nila niya platform mo. Galing kay sir. Oh, tsakto na sa sir, hindi pagpaagi. Galing kay laban-laban ka man sa balda. Kaya basibla, hindi man na pagpurbahan pundo mo? Bawdo, ang pugid. Tikinang lang ni Diretso na lang. Kadamo sa mga pangsyonaris na sa gobyerno, kag mga tawag naton, mga civic organization, mga Rotary, mga muna, itapta na bla ka muna sa mga hatag, kay wala na ituyo, yung mag-corrupt ka, mag-inansya, kay man ti, passionate, private, you know? O, mga muna, sinsirabla, milyon ang imong i-corrupt na makadto patani sa mga worker. Kaya subong dyan, the purchasing power of the workers is going down, no? Ang latest evaluation ng kasiling 1 peso is equivalent to 85 centavos. Now, with that projection that the inflation will go high or skyrocketing again, manubo bagid na siya, no? Subong ang aton 450 pesos per day, we are losing about 67 pesos, no? Sa real wage. So ang guwa mo na 450 minus 67 amo na ang imo nga real wage. That is why nga matingala kita nga kadako sang kwarta nga dala ni Mrs. Tindahan. Pila lang ka plastic ang iyang mabitbit, no? Tungod nag-reduce ang ginatawag na ang nominal wage, which is 450 minus 67 pesos, amo na siya ang guwa sang real wage. Kung hindi gani makaigo ang nominal wage, ang real wage pa. Nagapanaog, ang hindi ta ma-reconcile yun is this, nagasaka ang mga bulaklon, serbisyo, tanan-tanan. Pero ang sweldo, nautod ang linya ni Sir Winnie Sancho. Action Radio Provinciano, John 5:41 na. We've been talking a lot regarding economy, labor, wage increase mga ka-aksyon. This is very good man yung discussion. Sige ba, lang, Sir Win, final na. Thank you so much kasi mo time, no? Anyway, tiyan mo na, Sir Win, no? Siguro the government needs to subsidize first, and then it's not yet time para naton nga pasaka ng sweldo. Siguro we'll wait until such time maka-recover aton ekonomiya. Correct. So, amo na ginanglan ta. Para bala ang economic environment ready na for what we call wage increase. Rather than push for a wage increase now, that would have an adverse effect on the economy and the workers themselves. Sige. Sir Win, thank you so much. Gitsi mo time diri sa Action Radio. Tawagan ka mo diwata if may mga development ng inimis mga issue, sir. Okay, thank you. Ngayong gabi. Action Reports, Afternoon Edition. Thank you so much, Mr. Winnie Sancho, ang Gawa Negros, ang ilang Secretary General. Magabalik pa Action Reports Afternoon Edition pagkatapos gid lamang sini. Stand by. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa
sa parehas ng mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no? Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre ko sila nga check up diri kay hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata. Amo naman damo kay salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamong salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano. John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Provinciano, John Dosigo 46, pabalik na rin sa Action Reports Afternoon Edition. This time, i-check na naman ang balita gikan kay Action Art Hupon sa Bacolod City Government Center. Kaya ang isyo ni Blacono sa ulauntat nga pagsaka sa presyo sa Mabalaklon, luyag ipalabot sa mga business sector sa local government units sa Bacolod City. Check nato na detalye sa ni Action Art Hupon sa NGC. Action Radio City Hall Report. Action Art, kumusta da mga hapon? Thank you gid sa pa-birthday mo. Happy birthday kay to Vilma. Nalipat mo ko ba? Agila monitor ta ka gani siguro duwa gid sa katamyaw ba. Nalipat ko kay ginaulat ka nga ikaw ni magtamyaw mong. Sana ano ko kay na nga ice cream mo tan. Nga ko nagbakal ka. Nagdisgrasya pa. Ako pa yang paano mo ice cream nga daw hindi man ta gani ni kagwanta ni ice cream pa to ni. Kami ang makagwanta eh. Ati ka muna da una to Sana ko. Pero gin na palangat na ni Sir Frank Carmon sa bahin sang city administrator kag even sa provincial administrator sang nagresustental kag Bacolod City ang concern nila son dyan kay daw hindi lagi magwalta sumong kay kung nagapangumpra ka sa merkado ang halos talagang mamalaklon gid may increase halin sa utanon bakadto sa karne nga daw hindi na magwanta na sulod diri kay Sir Frank Carbon kumuara na gid man ang set up silang ginatawag na price monitoring council. Ang ilayo activate lang ni action dyan kag para nga magkahimo man sila sa pila ka matika nga buligan ang sektor sa mga consumers sang pumuluyo kasi linya this is a serious concern nga ginalantaw nila, especially sa pagsulod na opisa subong adlaw sa bulan sa Disyembre. Kay sila nga samtang nagilapit ang adlaw sa Pasko, siguradong mas magataas pagid ang mga presyo sa mga balaklon mo sa merkado. Nga sila nga masipa man lang paagi sa local price monitoring o council
makahimo sa pila ka malihok nga mapalabot dito sa national level kung anong sila nga mahimo nga tikang agud mapauntat ini o temporaryo nga maghaganagan lang anay ang mga increases kaya hindi naging magwanta so dyan. So siling ang amon na lang diri mahimo namong hiniyon ang pilag ka mga chief executive especially sa Bacolod kung paano mabuligan ini nga concern. Pwede pa mapabate? Pwede pa. Ariyo, tulipot mo lang niya nga parayag ni Sir Franca Carbon. Sinigani nga adlaw basi kay daw may plano ko magpasyar kay Tony Ray basi imuno ko na siya kay Tony Magari basi makatawag man dato siya dayon kung i-consider nila nga makatawag sang price coordinating council. Ara na ng council Tama na, all you have to do is call for a meeting, see what we can do para nga lumapunggan anay. Expectan kami pag December lupok kini. Apo na, lote ang isa pa lang yung... Ha? Lupok, gid. Alain, nangimo yung palukpan ka baloko. Lupok, gid kayo yan. Balik Sir Frank Carbon, yun ang presyo by December, lumalupok, gid. Kiti may mga palupok man nga daan. Lupok man na. Ang presyo pa... Ang isa lang yan nakita kung may pagmahal nga palupok. Ano? Si Jumari. Ay, kalain. Sana Ang presyo niya, way nagaliwat. Way nagaliwat ya, bisa na ano kapasaka. Ya, as is nang nagapon. Sila ko ano kayaw? Firecrackers. Hindi kuya firecrackers. Ano siya? Palupok lang. Sana Yom, happy birthday sa imo da. Happy birthday sa ginutuan niya. Sa ginutuan niya, in advance. Amo na, ang pilang ka mga balita gikan sa Bacolod City Hall para sa bantog nga programa kada hapon ang Action Reports Afternoon Edition. Action kayo po. Una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat gid sa report ni Action Art ay hupon gikanawan sa Bacolod City Government Center. Isunod tang report naman sa aton nga patrol. Report ni Action Zil Minardo mga ka-aksyon mga balita ang ilang tipon samtang parahil sila nga naglambiyong diri sa Bacolod City. Good afternoon lang kay Ma'am Evelyn Casis. Naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad si Ma'am Inday Blasa man present sa nga hapon. Pero tinagituod ang pagtimbuok sa mga presyo sa mga balaklon labi ng mga basic commodities. Pero as far as I know, may mga price freeze diri bala sa aton. Kay part pa diba sang state of calamity. Ito nakaligag, kito hindi pa batsagan. Kito nagasaka lang gid ang presyo. Wag gid mga kaakson nakadubong presyo sa mga balaklon. Labi na diri sa may Bacolod City mga kaakson. This time i-check na naman ang mga balita na tipo na Action Zil Minardo sa patrol. Action Reports Afternoon Edition. Action Zil sa report list kami. Ato naman. Action Reports Afternoon. Basta first try, gaamo ginaya. Gakatumokan niya nagurumong, no? Sige, balikan natin. Base Action Zil Minardo. Hi ko ni Ma'am Evelyn Casis. Hello, Ma'am. Good afternoon. Kamusta ka dira? Nagaulan naman dira, Ma'am Ana Sinoro. Sige, balikan na na Ma'am ha. Si Action Zil Minardo ha sa mga balita na tipon sang patrol. Action Reports Afternoon Edition. Action Zil, mayang hapon. Action dyan. Yes. Lalaki ang nadakpa naman sa Bacolod City Police Station 8 sa drug bypass operation. Action dyan, no? Ini siya ginakabig bilang isa ka street level individual. Amo ini ang suspect si Chris Dayanan alias Dodong. 40 anyos ini siya action dyan kag residente sang Purok Nipcho na Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Kag ini action dyan ang bypass operation ginpatigayon sa Maya Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, Negros Occidental. Nakuha diri action dyan sa suspetsado ang isa ka elongated transparent plastic sachet no nga ginasuspetsuhan na shabu duwa pagid sini ka elongated man no nga sachet sa ginasuspetsuhan na shabu isa ka lighter kag duwa ka bilog no nga 100 piso bill as a bypass money sini action dyan ang nakuha diri nga ginabulubanta action dyan no nga yara sa 2 gramos ini ang shabu nga nakumpiskar diri sa may suspetsado kagabayara sang balor nga 13,600 pesos action dyan. So, nautod na naman ang linya ni Action Zil Minardo. Action Reports Afternoon Edition. Gakautod ang iyang linya ha. Mayang hapon dira kay Sir Alex Montesa. Naga-monitor pinagi naman sa stereo radio niya. Bago ko nakasulod sa FB Live. Inalawadaan sa load. Sige lang no? Sige be. Balikan ta si Action Zil. Action Zil.
action dyan, kapapayo ni Ma'am. At action dyan, no? Ang suno kay Police Major Jury Puerto, ang hepe sa isang Bacolod City Police Station 8, nga first time ini nadakpan sa suspetsado kagati subong. No, ari na ni nahunong sa may Bacolod City Police Station 8 kag napasakaan na inisang kaso na sa paggalapas sini sa Republic Act 9165 action dyan. Kagati action dyan isa man kanalaki ang nadakpan no pinaagi sa service sang warrant of arrest sa Purok Santol, Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod. Kagini ang suspetsado amo si Rinaldo Untulan, 31 anyos, isa ka salesman action dyan, kag residente naman sang Purok Makawiwili, Barangay Banago, Bacolod City. Na ang nasambit sini nga warat agin issue ni Honorable Leticia Ban at Trigue, presiding dyan sa MTCC Himamaylan City sa kaso sini nga theft action dyan kag mayara, no? Bail recommended nga 10,000 pesos para sa temporaryo nga kahilwayan sang suspetsado. Sa subong action dyan, ang suspect yara nahunong sa may Bacolod City Police Station 3 para sa nagakaigo nga disposisyon. Balita gikan sa patrol, ini sa aksyon ni Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, afternoon edition. Salamat sa report ni Aksyon Zil Minardo sa patrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:55 na. Evergreen Herbal Capsule, yari ng pinakabago ka pinaka-epektibo. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho. Sa duman nga pagpagikupo diri sa ato nga pagpangaragad diri sa Action Reports Afternoon Edition. Webes kita nga presentation December 1, 2022. Salamat sa ato nga patutunan para patuloy Action Zil Minardo, back-to-back dira kay Action Ninyo Bugina. Ato naman yung News Center Action Dale Salazar. Di naman sa studio ay Master Control atong technical side o Action Oliver Pason kag si Action El Rey Dotilios. Standby na sa Aksyon Balita, Evening Edition, kagaron sa Aksyon Firing Line. Sa kinanda na kong inyo alagad sa kangilan Aksyon John Diaz, nga nagasiling ang katapo sang media magaserbisyo sa inyo. Sa tion sang kalipay kasabo mano kon kabudlayan, hindi ang panghampang ang amon ang kamaturan gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio.